Kumpiyansa ang Malacanang nga hindi maapektuhan ang relasyon sa Pilipinas kag Estados Unidos ng Amerika. Apisan nga ginpasugtan sa Iran ang mga barko padulong diri sa pungsod nga magkalabay sa Strait of Hormuz. Ang Estados Unidos among ginakabig pinakamalawig nga kaalyado sa Pilipinas kung depensa ang paghahambalan. Magkaaway naman subong ang Estados Unidos kag ang Iran. Sang damlag lang nakakuha sang pasalig ang Department of Foreign Affairs alin sa Iran nga paagyon sini sa Strait of Hormuz sa mga barko nga pakadto sa Pilipinas sa muman ang mga Filipino seafarers. Kasunod sa nga commitment, ginlaragway sa Malacanang ang relasyon sa Pilipinas kag Iran nga maayo kag matahom. Sunod kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, wala man sang isu diri bangod na hangpan man sang US kung anong ginapangatubang subong nga sitwasyon. Kasunod sang giyera sang US kag Israel batok sa Iran, isang Pilipinas sa pinakaapektado kag labing una sa kalibutan nga nagdeklarar sang state of energy emergency bangod sa krisis sa gatong. Net importers ang langis ang Pilipinas. Nakausap po natin mismo si Secretary Tess at ang sinabi po ni Secretary Tess Lazaro ng DFA, wala po tayo nakikitang anong magiging issue sa ating kaibigan na bansa na US dahil alam naman po nila ang sitwasyon ngayon at hinahalin tulad po ito sa pag-angkat po natin ng oil mula sa Russia.